The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang pulong sang aton Diyos nagpahayag sa 1 Kapitulo 6, versikulo 48. Ako amo ang tinapay nga naghatag sang kabuhi. Ang aton Ginoong Kristo amo gid lamang ang tinapay sang aton kabuhi. Siya amo ang makahatag sa matudtuod nga kabulusgan kag subong man katumanan sang aton nga pagpangabuhi. Gani pagig-upod kamo sa akon. Kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanalungan sa pulong sang aton Ginoo. Ang iya laygay sa tion nga ang aton mga inadlaw mangin madasig. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining nga adlaw makita sa makasulatan ni Job sa Job Kapitulo 7. Kag akon pagabasahon ang versikulo 11. Ang pulong sa Dios nagpayag sa aton sa Job 7:11. Busa, hindi ako magpugong sang akon baba. Magapamulong ako sang kangitngitan sang akon espiritu. Magayamo ako sa kapaitan sang akon kalag. To the King, amuyad to ang kalantahon na bag-ugid lamang naton nga ginapamatian. Kag amo ini ang kasiguruhan sang isa ka persona nga nagtuo sa kay Kristo bilang iya nga manluluwas. Iya kag ginapanagian siya sang hari. Kag subong man ang hari ginapanagiyahan niya. Kag tungod yara kita sa aton Ginoong Kristo, may ara kita kasiguruhan. Iya kita nga makanakan sang iya paigugma, kag hindi niya kita pagatalikdan o kon pagapabayan. Kag nga sa pila ka adlaw, sa iya nga himpit nga tinutuyo kag plano sa aton kabuhi, daluon niya kita sa iya nga ginarian. Kag digto magapuyo kita sa iya tubtob sa katubtuban. Katahom sa sini nga kamatuoran, kag subong man sang kasiguruhan nga makita manaton sa pulong sang aton ni Ginoo. Kaya ang aton nga paglaom yara gid lamang sa kay Kristo Jesus. Ang aton kapatawaran sa aton mga sala, kabisan pa ang kapamakan naton sa sala, yara gid lamang sa kay Kristo Jesus. Siya ang naghalad sang iya kabuhi para sa kabayaran sa penalidad sa aton mga sala. Kag subong man nga ikaw kag ako may kasiguruhan kita nga anuman ang matabo sa sini kalibutan, ang aton kaluwasan magapadayon sa imo. Kay nga man hindi kita makasarang sa pag-angkon sang sini nga kaluwasan. Gani ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon. Hindi kita makapadayon sang kaluwasan nga ginhatag sang Ginoo sa imo kag sa akon, kag tungod sini siya man mismo ang magpadayon sini. Himuon niya ang butang nga hindi naton mahimo para sa aton kaugalingon. Ini tungod ikaw kag ako yara sa sabak sang aton nga hari. I belong to the King. Na magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sa aton na Ginoo, kag ang aton diri nga ginatun-an subong when our days are swift. Kag nga ang ining pagtuon naton na sentro sa ginpamulong mismo ni Job sa aton dira, Job chapter 7. Kag aton ini nga pamanandungan ang versikulo 6, ang akon nga adlaw madasig pa sa lansadera sang manughabol. Kag ang kamatuoran diri nga makita naton, no? My days are swifter than a weaver's shuttle. So sa aton nga pagtuon kag sa pagpamanandong sa pulong sang aton ni Ginoo, diri naton makita nga tam-an ka gamo, kagumon, kag
kag indi maintindihan ni Job ang iya diri nga pagpangabuhi. Kag sa tunga sinido katulad siya sang isa ka bata nga gamay nga nasiparar sa iya nga iloy kag nga nadula siya. Bag-o ini nga duog para sa iya ayhan, ara siya sa isa ka dako dira nga mall, no? O kung isa ka dako nga baliligyaan niya, hindi niya makilalaan kung sinong mga tao nga yara sa iya palibot. Kag anong gatabo, masami ang obrahon sa sining bata nga magdalagan siya kag pangitao niya ang iya nga iloy dira sa tunga sang kadamaan. Kag ayan masinggit siya, mahibi siya tungod nga nadula siya sa iya nga iloy. Amo man ini ang kaimtangan nga makita naton sa kay Job. Sa tunga sa mabutang nga hindi niya maintindihan, sa tunga sa butang nga hindi niya mahangpan nga nagagaytabo ang ini nga butang sa iya, nagpamulong siya sa aton Ginoo. Ginoo ang akon niya kabuhi, taman kadasig. No, sa aton nga pagpangabuhi amo man sini, di ba no? Kundi iniyara kita sa tunga sa mga pagtilaw, mga butang ko ga isang hindi naton mapamtang aton niya kaugalingon. Anong gakatabo? Digto man gani nga nagalisang kita, kag subong man nagasala kita. Ti amo man ini ang makita naton sa kabuhi diri ni Job. Kag sa piyak nga bahin masapuan naton ang kamaturan niya makita naton sa pulong sa Ginoo mo sini. Since our lives are moving rapidly, then our circumstances will change as well. Tungod ang hato niya kabuhi, sa tunga sa mga pagtilaw, sa tunga sa mga kabudlayan, sa tunga sa mga kinawadon, taman kadasig, nagasala kita. Isa man kabutang ang aton gili nga masapuan, nga ang aton niya sirkumstansya magakambyo gid. Amoy na makita naton sa pulong sa Ginoo. Anong natabo sa kay Joseph? Grabe ang paggalabugay sang Ginoo sa iya kabuhi sa sulod sang mga 12 katuig. Apang pagkatapos ng 12 katuig, nagbago. Halin sa isa kasulugoon nga wala ginahatagan sang bili, ginbatak sa sang Dios nga mangin ikadua nga tawo sa idalom lang ni Faraon nga magdumala sang bilog nga nasyon. So dira natin makita ang pagkambyo sang iya kabuhi. Di na ibaluan daman sa kay Job. Wala gid kita nakapakot kung pilag ini katinuig binulan ang pag-agwanta ni Job sang iyang sitwasyon. Apang nibaluan naton nga may katapusan gid. Kag anong natabo? Gin panumbalik sang Ginoo ang butang nga ginkuha sa iya sa 2 kapilo. Amo ina makita naton sa pulong sang Dios. Apang may tinion man nga kuhaon niya kita gikan sa mga sirkumstansya. Katulad sa kay Stephen, kay Esteban, anong natabo? Ginatubang niya ang mga reliyoso nga mga katawhan sa iya nga panahon, kag ginbato siya, tub-tub mapatay. Apang nakita naton nga ginkuha sa sang Dios, batok o kungikan sa iya nga sirkumstansya. Amo man si Pablo, ang Ginoo nagtawag siya sa pagpangalagad, kag nang matutom siya sa pagpangalagad, kag suno sa makita naton sa pulong sa Ginoo, napatay siya bilang isa ka martir. Dako nga panagsihon para sa aton Ginoo sa Kristo. Now, ano ang leksyon nga makita naton diri? Ang kamatuoran gili nga masapuan naton sa pulong sa Ginoo. Our circumstances will change since life moves swiftly. Kag ang kamatuoran diri, amo sining ginambal sa aton. Either God will take the circumstance out from us, or He will take us out from the circumstance.
Duha ka butang ang mahimo sang aton ni Ginoo sa aton. Pwede gali nga kwaon sang Ginoo ang indi nga maayo nga sirkumstansya kag isla niya sing maayo. Apang may mga tinion man nga magapabili ng na sirkumstansya kag gitaya ang iya nga kwaon. So amo ini, either ways God is involved. Yara dira ang Dios, kag ang Dios ang may kamot sang sini nga tanan-tanan. May mga tinion nga kwaon niya ang mga sirkumstansya nga hindi maayo sa aton, kag may mga tinion man nga iya kita nga kwaon gikan sa hindi maayo nga sirkumstansya. Gani kung aton nga lanton sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nga ang ini nga butang hindi gid magapabilin nga amo sini, kundi may kaiwan gid nga ginaaman ang aton nga Ginoo. Nakita naton sa kabuhi ni Joseph, nakita naton sa kabuhi ni Jacob, kag nakita taman ina sa kabuhi ni Stephen, kag subong man sa kabuhi ni Apostol Paul. Ikadwa diri nga kamatuoran nga masapuan naton sa pulong sa Ginoo. Since our lives are moving swiftly, there is a pattern and a purpose involved. So kung sa aton pa, diri gali naton makita nga kung ang aton nga kabuhi madasig do katulad sang isa ka lansadera sang manughabol, swifter than a weaver's shuttle. Ang isa man kamatuoran niya makita naton niya mo sini, may ara gali nga tinutuyo, may ara gali nga disenyo nga ginahimo ang aton nga Ginoo. Kay ang aton nga kabuhi do katulad sang isa ka habol nga ginahimo sang aton nga Ginoo. Amo ini bilang kun aton gili nga lang taon sa pulong sang Dios, masapuan naton ikaw kag ako nga nakabaton kay Kristo bilang aton nga manuluwas. Ginadihon kita sang aton nga Dios sa kada adlaw nga tanan sa nagkakasari-sari nga pamaagi. May tinion nga ara sa ginatawag naton kalipayan, may mga tinion nga yara sa kasubo, may tinion sa kinawad-on, may tinion sa mga kabuganaan, may tinion sa kaisog, kag may tinion sa kahadlok. Tanan-tanan nga ginapadala sang Ginoo sa aton kabuhi. Ang tinutuyo sini nga mahuman niya ang plano, ang tinutuyo niya sa aton kabuhi nga mangin kaangay kita sa iya anak. But silingon sini nga ginalig-on niya, nga ginalig-on ang ato niya pagtuo paagi sa manakilanhain nga mga pagtilaw nga ginatay sa aton kabuhi, nga paagi sini manginhamtong kita sa pagtuo. Kabudlay hangpon ang ini nga kamatuoran, apang saligan naton ang aton nga Dios nga magagamit sa sini nga butang agod nga paagi sini may dako ang kaayuhan sa imo kag sa akon. Kabudlay insindihon nga kundiin ikaw matutom nga nagpangalagad digto pagid nga nagdapo ang kanser sa imo. Kabudlay insindihon nga nagbalik ka sa Dios kag pagkatapos sina digto pa nga gin yagota ikaw kag subong man gin away ikaw sang imo nga pamilya. Budlay insindihon nga kundiin nga nangin honest ikaw sa imo nga pag-eskwela, digto pa nga na-fail ikaw sa imo nga exams. Kabudlay ina insindihon kaya nga aman sa ato nga pangunong nga tani ipakamayhon kita sa Diyos, kay nangin maayo man kita, nangin matuto man kita, kag nangin maminatudon man kita sa iya, apang sa tunga sang aton, nga kaayo sang aton nga pagka malapit sa iya, pagka maminatudon sa iya, may mga tinion gid, nga ang buta nga wala naton gid ekspektar, amo pa to ang matabo sa aton. Apang sa tunga sina, we need to trust the hand of the weaver. Why? He is making something in
dhalum. Amo ina ang makita inaton sa pulong sa Dios. Kung kaisa, kung aton bala nga usisaon si maayo no, kung nagahimo ang ini nga manughabol, sang isa dira kahabol, kagyara kita sa idalom, kag nagatanaw, hindi naton maintindihan ang mga hilo dira, ang mga linahain yung mga kolor dira, pero kung matapos na ina, kag magalantaw kita sa ibabaw sini, makita na naton ang pattern. Aton na nga may baluan kung ano ang iya gali nga ginahimo. Amo man ina siya sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. We need to trust the process. Amo ina ang ilang ginahambal. Kakabay pa nga matutuod gid iniya sa aton nga kabuhi. We may not understand everything. We may not fully see everything. But we still need to trust and submit ourselves to the process. Why? Ultimately, it will be beneficial and it will be something beautiful for us. Amo ni ang kamatuoran diri nga makita inaton sa ginahambal sang pulong sang Dios sa aton. Amo ining samtang ginalala pa kita sang sini nga manughabol nga langit nun magpasakop kita. Ayan, hindi naton maintindihan tanan-tanan nga nagahitabo sa aton kabuhi. Apang sa pila ka adlaw aton gali mataod-taod nga ang natabo ini sa akon, nga ang natabo ina sa akon. Kamakambal kita ay amo ina gali ang tinutuyo sang Dios. Nakita na nakon kay ako na nga hibaluan ang ini nga mga butang. That is why we need to understand we are still under construction. You and I are still on the loom. We are still under the weaver's hand. Wala pagali natapos ang Diyos sa imo kag sa akon. Ara pa kita sa proseso nga iya kita nga ginataod-taod, ginalala. Suno sa iya nga pattern, suno sa iya nga design, suno sa iya nga plano para sa imo kag subong man para sa akon. Kag makita talang ini tanan-tanan kun finished product na kita, kun natapos na sang sini nga manugabol nga Diyos nun sa aton. Hindi kita ma-discourage, hindi kita mangakig sa Diyos, hindi kita magduwa-duwa, kundi nga magpasakop kita sa iya. Ayan, mabudlay man ang pagpangabuhi naton subong. Ayan, tamaan kadasig ang aton nga mga inadlaw. Ayan daw hindi naton makita ang tanan-tanan nga mga tinutuyo sa Ginoo nga amo ini aton nga pagpangabuhi. Gumon, tamaan ka dulom ayan, apang hindi kita gali magkaluya. Dapat pagid nga magpadayon kita. Ayan, isa ikaw ka ginikanan kag ang imo nga anak amo ang dako nga pagtilaw nga nagaabot sa inyo subong. Ayan, isa ikaw ka anak nga ang imo nga pamilya amo ining dako nga pagtilaw nga ginatubang nimo. Ayan, isa ikaw katrabahante kag ang pagtilaw nga ginatubang nimo ang imo nga amo o kon ang imo dira nga supervisor. Ayan, ikaw isa ka estudyante kag ang imo nga ginatubang subong nga pagtilaw amo ang imo nga pag-eskwela. Dumdumo naton, God is not yet finished with us. And since life is so swift, isa man kabutang nga makita naton gili kag masapuan naton sa pulong sa Ginoo that our circumstances will change. Either God will take the circumstance that we are in, or He will take us out from that circumstance. And not only that,
ang isa man kabutang nga masapuan naton that God is in control. There is always a pattern, a purpose, a plan involved. Kakatahom diri kay amos sini. Hindi kita dapat maghadlok. Hindi kita dapat magkaluya. Kay suno sa makita naton sa pulong sa Ginoo, God is in control. The Almighty Weaver or Heavenly Weaver has everything under control, and He is weaving our lives according to His perfect plan and purpose. Nakita niya ang tanan-tanan nga aspeto sini. Kag tungod sini, may kaayuhan gid nga ginadulot ang tagsa-tagsa ka mga sirkumstansya nga imo kag akon nga ginagyan, kag pagaagyan pa. Kabay pang Ginoo magapakamay sining pulong nga aton gin pamanandungan. Sa madason naman ni broadcast ininyong abyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamaayo sa inyo.